One, two, need my attitude. 3, 4, 3, 4, check my latitude. Top floor, that's who in the zoo. Strut move like woo, down the avenue. Hey. Hello sa inyo tanan. Ako si Father Giver, Alipuon, Direktor sang Catechesis diri sa aton nga diocese. Kag luyag ko subong nga hatag ang gamay lang gid, malipot lang gid nga katesismo na hanungod sining matahom nga ginahimo naton kada Domingo ining Santos nga misa, ining ginatipuna naton nga piyesta kun Domingo ining Santos nga misa. Katahom sang ginadulot sini sa aton nga kabuhi bilang mga sumulunod sang aton nga Ginoo. Later on sa akon nga pagsaysay sang mga basic nga catechesis sini, maintindihan naton ang pagkabilidhon sini sa aton nga kabuhi. Maghatag lang ako sang malipot lang gid, very basic lang gid nga katesismo sining Santos nga misa. Hindi ini extensive theological explanation on the parts of the Mass. Gusto ko lang maintindihan lang naton ang kada parte sini. Agod nga mayara kita nga aktibo nga partisipasyon kag magpuli kita sa aton nga balay after sang misa nga nahangpan naton ang nagkalatabo part by part. Okay? So, ang Santos nga misa may duha lang gid ka main parts. Ang liturhiya sang pulong kag ang liturhiya sang Eucharistia. May madamo ini nga mga individual parts, pero amo lang ini anay ang ato nga dumdumon ang duha ka parte, ang liturhiya sang pulong kag ang liturhiya sang Eucharistia. Masugod kita sa liturhiya sang pulong. Ang Santos nga misa nagasugod gid ini always sa entrance procession. So kung Domingo makita naton dira nga nagalinya sa entrada sang simbahan ang mga altar ministers, ang mga knights of the altars, ang mga lectors, ang mga Eucharistic ministers kag ang pari. Nagasugod ang Santos nga misa paagi sa solemne nga pagprosesyon. Kag samtang nagaprosesyon pa kadto sa sanktuaryo ang mga ministro sa altar kag ang pari, ginakanta ang entrance song kun ang himno nga nagasugod na ang Santos nga misa. Ining mga entrance song sa procession sa pagsugod sa misa mayara ini importante nga part sa selebrasyon. Kag nano ini ang Santos nga misa ginasuguran gid permi pinaagi sa pagkanta samtang nagaprosesyon ang pari kag ang mga ministro pakadto sa altar. Ang mga himno sa pagsugod sang misa nagabulig ina sa pagpreparar sang aton kaugalingon sa matahom nga selebrasyon. Nagahatag ina sang maayo nga disposisyon sa kaugalingon naton. Agod nga mangin solemne ang aton paghiwat sang Santos nga misa. Inibilang mga kanta naton nga ginakanta sa pagsugod sa misa nagapukaw ina sang aton nga hunahuna kag balatyagon sa pagdayaw kag sa pagsimba sa Dios. No? Nagapukaw ina sang aton nga balatyagon, preparar ina sa sining matahom nga pinaka putok-putukan nga pagdayaw naton sa Dios ining Santos nga misa. Silinggan ni San Agustin, ang nagakanta sang maayo doble na ang iya nga pagdayaw. He who sings well praises o praise twice. Ang tema sa mga kanta sa misa nagadepende ina sa selebrasyon nga ginahiwat. Depende ina kung nano nga sahi sang selebrasyon liturhiko ang ginahiwat sa Santos nga misa.
So mga kauturan na muna ang purpose actually sang entrance song. So that is the very first thing nga ginahimo sa Santos nga Misa, ang solemne nga pag entrance procession pakadto sa sanctuaryo, pakadto sa altar. Kabay pa nga nakabulig ini sa imo nga ihibalo. Have a nice day. God bless you.